Matuod ka, ma'am? Baton niyo ako diri nga magubra sa inyo? Ha, wala ko nagalahog ng Rudy. Ay, madamo gid nga salamat, ma'am. Bigani kung di niyo ko mabaton tungod 40 anyos na ako eh. Sa iban nga kumpanya, labi na kung mag-agi ko sa agency. Wala na sa may makuha sa akong bilang janitor, ma'am. Diri sa amon company, wala kami nagabase sa edad. Mas nagatanaw ako sa capabilities ng isa ka persona kung bala, masarangan pa niya ang ulubrahon o kung hindi na. Kag sa nakita namon sa imo, mapisan ka. Kag masaligan sa ulubrahon. Naandan ko na ina, ma'am. Gawi ko na inahalin pa sang hubi na sa subong nga nagtigulang na ko, ma'am. Man, di ko kaya kasaw nga hindi limpyo ang agi ko mong. Amoy na nanamian namon sa imo eh. Well, pwede ka na makastart, boss. Ati, salamat kid, ma'am. Salamat kid. Magkasali ka, boss. Limpyo ng inyo CR, ang inyo salog sa hallway, sa inyo office, kag sa palibot sa building ninyo, ma'am. Hindi lang magpatama ng Rudy. Um, Ang masarangan mo lang. Tungod hindi man pressure gid ang lubrahon diri. Isa pa, kung adlaw mo lang madamos ang nagagawi. Kung gabi, wala man sang may naga-duty diri magluwas sa guard. Ma'am? Agal pa kayo ng tinuan ng tarsang hallway, pati ng diri sa CR. Pero, mga kahigko naman sinihaw. Wala man sa ulan. Pero nga kadamo sa higko nga agi sa ilang nga sapatos haw. Ay, sige na lang Sundon ko na lang ini kaga mapanagot to nga hindi magdamulit ang higko sa salug. Ay, abaw. Dirigid pa ka to sa CR sa mga babaeng higko, ho? Ay, ang mga babae lang tuod. Masunod ko sa CR. Ay. Alay ka. Ano ini nagakurta sa tiles, ho? Dugo? Tinulog isang dugo, Sa di ini magalin? Kakay sino ni dugo? Kay sino? Maayong katawra naman sa inyo tanan. Mga suki naman sa kanginan. Subong nga gabi, isa naman ka istorya nga mo ipabati sa inyo. Diri sa aton palatuntunan. Itong nga libro sa kasaysayan. Tinulo sang dugo. Dili man lang sa sulod sa CR ang dugo. Wala man sagwa. Pero kasi no dugo ni man. Trapuan ko sa map. Ari. Ay. Ang tinulo pagkadto sa cubicle. May tao ba na dira? Ayo. Wala sa may nagasabat. Tistingan ko binga itulod ang porta sa cubicle. Ari. Ay, wala man sang tao. Hindi. Ay, tinulo man sa dugo sa basin. Kadamo siniwa. Preska pa ini ang garawik diri. Ano ni man? May nag-CR pala diri nga nabtad sang ipamulon nun kaga nalipat si magplas o kung maglimpyo sang basin. Kalasa pa sa baho. Bubuan ko na lang sa tubig. Habunan kag i-flash ako to nga madulang ang lang sa sa sulod. Sino ba na sa ilang responsibility ni man? Sino? Dola piyo gid ta kaayo to. Inayawan ka gid pang limpyo sa bag-o mo ginaobrahan. Anad ko sa mga ulubrahon day. Labi ng pagpaninlo tungod amoy ning trabaho ko halin pasadto pero subong adlaw. Doon nagapala mo ipoy kinang bugos ko nga lawas. Ambot basi kun na maguhan ng kubasi. Basi kung damo gid ang gintinluan mo. Hindi gid man Ang tagsa ka office tinluman tungod
Kalimpyo man naman gawi ang mga empleyada mo, pero sa ako, balik-balik sunod ko sa agi sa mga tao sa CR. Nga aman. Kahiko sa ila kung magamit sa CR, kadamak. Araw-araw na. Oo, labi na ganun iya sa mga babae, Blau. May bibes kay na pagsulod ko nga, nakibot kid ko, nasuntingala kay, may tinulo sa dugo ko nga nakita sila sa loob. Ginsunod ko sa lampaso, padulong sa kubikol. Kagsang ginabrihan ko, aras sa pasin ang damo nga rawit sa dugo. Ano? Oo. Hey, mga babae nga damag-tamak. Kabalo na gid sila nga may regla sila kung tani. Kinbalikid man nila kung ginuhugasan man nilang basin antes sila magwa. Nakita mo kung sino ang ulihi nga nagwa? Wala eh. Wain ako ng usisa. So, akong nahuya sa ginhimo nila. Intyendihan na lang ang mga kababayinan Basi tuman kasakit sad to sang iya puson, amo nga wala na niya nalimpyuhan ang iya agi. Ang lain pa, basi may balatian ang mga babayi. Rason nga siling mo, madamo sang dugo ang nagrawit sa basin. Ha? Hindi lang makaisa kung kaduha magreklamo si Rudy. Abot sa tinulo sa dugo nga nagalapta sa CR. Makapila na ka beses ini nga natabo suno sa iya. Ano bala kamo kung magamit sang CR? Wala bala ninyo ginabalikid ang agi ninyo? Ma'am Jonah, ako ma'am, ginasecure ko gid ang toilet before I leave. Hindi ko gusto makabati so gilanon. Amo man ako, ma'am. Kung ano kuya magawi sa office siya, syempre, amo man ako sinaya katinlo matapos nga makagamit ng CR. Ay, ambot lang yan sa iban, ay. Ay wala man abala problema ang pagpaninlo kay iya man abala sang janitor obra. Pero kahuluya ang higko mo, labi na gid kung ginaregla ka, hindi mo pa mahimot niluan sa toilet. And worse, naglapta pa sa salog. Yaks! Hindi ko na yung mahimo, ma'am. And how about the others? Ay, masosyalan lang no, kag masinhin pa kuya sa mga babayi. Pero ever since, wala ko na makasulod sa ila CR, ma'am ha. Therefore, I conclude, hindi ako nagalaptas ang dugo tungod wala man ako ginaregla. Agi! Oo. Ay, kuya gareklamo sang hiko ninyo, O kung sa dugay-dugay nga pagpanglimpyo sa labi o kung sa CR man. Ang ginakabalakan, kuya, tungod sa sitwasyon sa persona ginadugo. Nakita ko nga damos ang dugo nga nagarawit kung kaysa sa basin o kung sa salog. Posible nga hindi lang sa ordinaryo nga rigda nagalin ang dugo. Basi kung may mga balatian bladra sa inyo sa matres, hindi gani kung ano dira, hindi ka mo mahuya manugid. Kay basi kung mabuligan pa kamo sa inyo mga kaupod, amo na yung concern ko. Nadagnasan ko na kapo ng CR antes kami magpauli. Wala man sang nag-duty gabi kani. Wala ato magamit. Limpyo ato. Dire lang kuha na sa salog sang labi mang dagnas. Rudy, Oy. morning. Mayong aga, Ma'am Jean. Kaaga pa si mo nung ba? Aw, ma'am. Ako to nga madagnasan ko mga salog ng mga office ninyo. Abi mo nung, dayaw, gig ko balas ang kapisan mo nung Rudy. Wala gig kami ang magsala sa pagkuha sa imo sa utility department sa building hay ninong. Ay, sir. Ba? Uy. May nagsinggit sa CR? Umatod. Siglan to, mo ma'am? na to? Wala ba lang nagsinggit siya sa sunod sa Dali ka, CR? ma'am. Katuan siya. Nakibot ako sa magwa ako sa cubicle matapos ako nakapangihi. Oo, nakita ninyo, may tinulos ang dugo dali sa lababo. Sa diin ini magalin? Kay sino ini? Hindi ayhan. May nagsasko sa imo, Glenn? Base ari na ini kahapon o kung kagabi. Kag wala mo lang makita pagsulod mo kay ina, Glenn. Sigurado ako nga wala pa inadira kaina tungod nagapit pa ako sa lababo kag nanginaw antes pagsulod sa cubicle. Tinuang ni Dri kapon antes na magpauli, ma'am. Di imposible man nga kagabi pa ini tungod, tuman pagkapriskas ang dugo. Gin-review ako ng CCTV. Wala sa may nagsulod sa CR. Magluwas sa imo, Ma'am Glenn. Ano? Oo. Hindi ko na mo. Hala, hustong panagupnop ko nga may hindi kinandan nga nagasas ko kung nagapabatsyag sa CR nga ini, ma'am. Hindi na kay muan sang tao yan, ma'am. Kundi, kay muan sang hindi naton makita.
Nung Rudy? Oh. Base sa nakita ko sa akon palanawon, husto ang panagupnop ninyo. Nga iya ini kahimuan sang hindi ninyo makita. Oh. Tungod kahimuan ini sang isa ka kalag. Kalag nga madugay na nga nagapangayo sang hustisya. Ano, Chay Buday? Ano? Makita ko sa akon palanawon sa building nga ini. Babae. Isa ka babae ang nagkutulo sa iya kabuhi. Matapos nga mapresyur sa mga olobrahon nga ginapaobra sa iya boss sa to. Ginakigat siya. Wala? Ginapahog nga isisante kung hindi mabuhat sa labing madaling iya mga olobrahon. Hasta nga ginakapoy na ini. Na-depress kag na-stress ini. Kag naglaslas sa CR. Ano? Ano? Isa lang ang ginapangayo sang iya kalag. Ang mahatagan sang hustisyang iya kamatayon. Ipapangita ang una nga manager sang building nga ini. Tungod siya ang responsable sa kamatayon sang amo nga babae. Ano? Chay? Ginpangita sang kapulisan ang former manager sang amo nga company. Kaginimestigaran. Pagi sa bulig sang espiritista. Natagan hustisyang kamatayon sang amo nga babae. Tub-tub naman sa liwat mga pinalangga namon ng mga tagpalamati. Diri sa aton palatuntunan. Itong nga libro sa kasaysayan. Tinulo sang bugo. Bugal nga ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.